Sa Banwa sang Concepcion, Iloilo, 4 ka tonelada sang giant clams na kumpiska sa Municipal Bantay Dagat. Ningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Arestadong 3 ka mga persona nga ginkilala nga sanday Lea Huanga, 46 anyos, Rodolfo Merino, 40 anyos, lunsay residente sang Liganes, Iloilo, kag Rene Tubong Banwa, 50 anyos, tumandok sang barangay Igbon, Concepcion, Iloilo. Nadakpan ang mga ini sang Bantay Dagat nga illegal nga nagpanguha sang giant clams nga may scientific name nga Tridac na gigas kag Tridac na crusea gikan sa barangay Igbon. Ang mga giant clams nga ginakabig nga endangered species nagapangatubang sang kaso nga pagbayolar sa Section 102 sang National Fishery Law ang 3 ka mga nagkaladakpan. File na namon ang kaso sa ilang violation. It's a very serious and grave offense. Iga-turn over naman sa Senro kag BFAR ang mga nakuha nga clams para sa proper safekeeping. Paandam sang alkalde sa mga padayon nga nagahimo sang illegal nga bulaton kag nagaguba sang tunang manggad nga maguntat na bangod kadamo sang dapat ulikdan sa tunga sang pandemya. Wala kita nag-uuntat sa pagputihel sa atong nalawod. Balita alin sa probinsya sang Iloilo. Daryl Marie Sarmiento. One Western Visayas.